Patay na it masapwan rosang kalalaki matapos nga manumos sa party it Aklan River nga sakop it Barangay Mina, Lizo, Aklan kahapon. Ginkilala rong biktima nga si Randy Montoya Alferez, 40 anyos, agresidente it Barangay Humarap, Banwa, Itbanga. Ginapahayag nga sakay sa balsa rong biktima kaupuro pito pa ka individual nga nagatabok sa nasambit nga suba. Ag kinali lamang nga nagbalis karong ginasakyan nga balsa. Gintabangan pa it biktima rosang kaunga apang raya hay nadala it makusog nga karen it tubig ag dalayon nga nadula sa suba. Insigida man nga nagpatigayon it rescue operation ro local government unit apang wala gilayon makita rong biktima. Makaligad pa ro 5 ka oras nasapwan na lamang ro lawas it biktima sa Barangay Mina inasambit nga Banwa ag wala na it kabuhi. Ginahambal nga 3 adlaw pa lamang nga nakapauli sa aklan og biktima nga naghalinraya sa Metro Manila. Sa makaron yara na sa isa ka punerarya sa nasambit nga Banwa rong bangkay it nasambit nga biktima. Balita regional lagi ka sa probinsya Aklan. Ini si kabanderang Julito Valles Borda. Nagabandera it matuod nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.